bukas. This time check is brought to you by Farex C. Take Farex C daily. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! My God, I hate drugs. Una sa balita, una sa aksyon. Kuwarantay 6 minutos nakaligas sa tag ng alas 9 Action Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong gabi na naman Bacolod Negros Occidental. Yari naman ang inyong sarili nga palatuntunan Lunes Tubtob Sabado Action Night Patrol. Liwat na magkita nga mag-aayag, magabayo, kag magabalasa sa nga mga balita. Ang impormasyon sa subong nga papangalagad sang sarili nga palatuntunan ANP Action Night Patrol. Yari kita sa nga barang isingapit sa 19. Sa bulan sang Abril sining tuig 2021. Sa gihapon, ari kita magpangalagad sa inyo palangganabon sa mga ka-aksyon din man ka mga bahin sang kalibutan. Nasa putok-putokan sang kabukiran pati na sa kahawaan. Basta mabatian ang DYEZ Action Radio Bacolod. Sa 884 sa Lelisuan sang Indio Sinitag sa Kamangar Radio. Papalozon ka man, Visayas kag Mindanao. Ara ka mo sa putok-putokan sang kabukiran. Pati na sa kahawaan basta mabatian ang Action Radio Bacolod. Amoning ginakilala bilang legal ka matuntod nga #1 AM radio station. Sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, sande gini sa resulta sang Nielsen, fourth quarter nga survey, ligad nga tuig 2019. Isa lamang abot sulingon sa mga ka-aksyon nga Action Radio Bacolod. Amo ang ginapamatian sang kanamaan lokon na mayoriya istasyon sang radio sa amplitude modulation o kung sa AM. Ang inyo ginakakunyagan nga mga palatunturan halin kaagahon agaod to sa hapon kasi sidmon tub-tub magkakabihon mapadrama man balita impormasyon kag kalingawan may paaman pa nga panamyaw. Pulo pa ng miyaw pag may time are taran sa DYEZ Action Radio Bacolod. Ang radio station owned and operated by Manila Broadcasting Company. Gani ano man ang inyo sa di kahimtangan subong, ano man ang inyo sa di nga posisyon. Nagapungkoon man kamudra samtang nagada, samtang nagapulopan yapon pa. Nagasiko ko bangod sa kabusgun. Busog na busog. Sa mga nagakatin-katin naman da, samtang kampang sa tong its pa. Kaya pula-pulaw hampang sa nga tong its. Kag sa mga nagapatuyom-tuyom naman. Sang ila sa nga kalimutaw samtang nagapatuyo.
o kung nagabarikotot, kag nagahuragok na samtang nagatululo panaway. Amo na ko nung siling nila nga basta huragok ka namin ang tulog mo. Kung kisang paman nga huragok, nagahuni pa nga nagaibok-ibok. Las 9:49 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Standby lang. Hopto sa tak ng alas 11 sa pagpamati sang mga mapuslanon. Wala sang lisa nga mga balita on the spot report. Flash report. Ngay dolong sa ato sa mga aksyon unit reporters. Aksyon correspondents. Arisgado alerto na mga ka-aksyon unit reporters naton. Dari lamang sa walang kapares. Nga pala tunturan Action Night Patrol. Inyo ka-aksyon nga way man nagakataka, way man nagasurrender basta serbisyo publiko ang paghambalan. Basta serbisyo sa mga tao kag basta bulig sa kasanyogan sang taran. Kung sa mga linyada pa sang Tagalog nga pelikula, basta Tagalog nga pelikula, siya nung ganun pinakasikat na. Way na sang liwan, way na si Iban, kundi si FPJ. Di ba mga titulo sa pelikula ni Fernando Po Jr., way ka nakakita yung English mo? Di ba ang titulo sa pelikula ni Fernando Po? Tagalog ni Iperme, way ka kabate may English? Di ko sa mga linyada, pas pelikula mag-action. Hindi umatras anumang laban, basta patas lamang at walang dayaan. Tira, birada. Sa kalang sige apon sa regulang anchorman action Eric Magbanwa. Regulang anchorman sa saring nga panatuntunan. Lagi na tapos lang ang mga importante nga bagay. Si action Eric Magbanwa, hindi gid pwede mapaiway. Sa sunod pa siya nga semana mabatian ninyo balik sa saring nga panatuntunan. Inyo ka-action Marlon Hinuvoya diri sa Action Night Patrol. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa mga balita nasional, balita international, iban pa nga sahi isang balita sa iban nga nasyon. News Center nato Action Dale Salazar. Ang sabay sa patrol, temprano pa nga naggalambiyong. Ang ato sa nga patrol naglibot sa mga dapat lilibutan nga mga lugar. Dari sa Bacolod City Action John Diaz, Action na Nixon Tahom. Ang ato sa mga action unit correspondence karon na mga kaupod man naton Southern, Central, Baybay, Bukidman, di mga bahin dari sa Negros Occidental. Dugay-dugay babatihan. Inyo ka-action na Marlon Hervoya na ano ba mga balita? Ngarapat nato sa nga pagkatutukan. Mga balita sa bahin sang lokal, naga-apekto ini sa bisan sino man. Hindi lamang gani tao ang epektado diri. Kung basihan naton, pati gani ang nagapahimuno ng kasapatan, epektado man mo. Pareho sa ido, koreng ang pato. Nagakapektuhan man. Ining dalagan subong sa kanamuon sang kaso sang COVID-19. Ngalaban-laban. Madugay-dugayan pa rin. Antes kita makabangon liwat. Ay manho perme nga nagasaka. Perme ang pagsaka sang kaso sang sa pagganubo. Pagsulod sang bulan sang Pebrero kag bulan sang Marso. Kag subong ari kita sa bulan na sang Abril. Sa bahin sang probinsya nga level. Ang probinsya naton tiganabusan sang 19 ka mga munisipalidad, 19 ka mga banwa, kag 12 ka mga syudad. Way na malaki pa Bacolod City. Ang kaya Bacolod City bilang isa ka highly urbanized nga syudad. May separado ina nga record kag separado nga datos. Ang ginpagawa nga datos ang Department of Health ako na DOH. Ang Negros Occidental sa petsang Abril 19 sining 2021. Ang kadamuon sa mga kaso mga ka-aksyon ara na sa 2,277. Una sa balita, una sa aksyon. Amo na mga ka-aksyon, 2,277.
Ang kadamuon sang kaso mga kaaksyon, kag ang mga napatay, nagdagat naman sa 244. Ang sa Bacolod naman nga datos mga kaaksyon, may 23 naman ka bagong kaso, pero may 25 man na nga mga nag-alalayo. May isa ka nagdugang nga patay. Ang tanan nga 23 ka mga bagong kaso mga kaaksyon, lunsay ni mga local transmission. Linat na rin kang sang kagaw naman ni corona, diri lamang sa Bacolod. Ang mga aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Bacolod, 665 na. 665 na. Kung sumahon kag isahon naton, ang aktibo nga kaso sa Bacolod kag Negros Occidental, sa Negros Occidental sa Rasalinta na 2,237 plus ang 665. Ang kadamuon sa mga kaaksyon, 2,942 na. Ba maluoy ka? Tama na, sobra na. Taon tatana. Medyo kululbaan ang kadamuon adlaw-adlaw nagadugang ang hangkat sa aton sinitanan. Hangkat ini sa aton kung paano nato na punggan. O kung paano pa STOP mapa-stop. Ining padayon nga pag-arangka sang kagaw nga corona. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Alas 9:56, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oy, sa ato sa mga ka-aksyon ha, sa mga nagabiyahe, nagasakay permi sa bus o kung di pasahero nga salakyan, hindi ka mo magkalipat nga antes ka mo magbiya sino sa nga puluyan. Ang face mask di okay na iya kay permi ginagana soksok ang face mask, pero damo-damo mga ka-aksyon nga gakalipat sa pagsoksok sang face shield. Ako nara ka mo sa pampubliko nga salakyan, kay nga aman, man kay nasang aga temprano pa, ang ang ginatawag nga task force disiplina, amo na sila ang grupo ang gintukod para nga magpadaway, para nga mag-issue sa ginatawag nga citation tickets sa mga nagasupag sang saring lokal nga kasuguan diri sa Bacolod City, ang ginatawag nga ordinansa angon sa angot sa minimum health protocol. Teka ina nagpatagayon sang operasyon ang mga miyembro sa ginatawag nga task force disiplina ang ginapaparahan ng mga dibasahe nga salakyan kay inadara sa mga Bacolod City South border dara sa ulunhan lang bla sang daan nga airport, ulunhan lang sang kilid sang dalan nga ginpang tapas ang mga kakahuyan sa unhan ara na sila kay ina. Sang temprano pati ginapaparahan ang bus maka-aksyon pagdulog sang bus, may otoridad, may miyembro sang task force disiplina. Of course, kabulig man pila kamiyembro sang otoridad naton kapulisan. Nagasaka sa bus, gina-check kini sa isa ha. Ang mga pasahero kung bala may aras ang face mask plus may face shield. Hindi pwede nga wala ka mo sang face shield kamanti violation na ina. So importante dala ka mo sang face shield yung maka-aksyon. Facial good. Lontos lang ang nagawa. Ay sa sining operation kay ina mga ka-aksyon, may 14 gid. May 14 gid agin isyuhan sa ginatawag nga citation tickets. Di ko na-isyuhan kini sang citation ticket mga ka-aksyon. Mayad kini, multa kini. Kag may ara sang ang ngalan mo nakatatak sa mga violator sang minimum health protocols. Ara kita, hindi na madula, ara ng ngalan mo. Hindi na mo damo na sa mga nagsupag sa ginatawag ng minimum health protocols. Sa tinaga ba lang ang minimum malang ginapangayo sa ato sa gobyerno, di mo? Di ang minimum, amo na pagsuksok sa face mask, pagsuksok ng face shield, ang ginatawag ng social distancing, amo na sang minimum. Amo na nakasimple mag-action. Ang pagkuha sa temperatura, kag ang hugas ang kamote, siyempre, dalaman na pero kung kaisa ka damo sa nga kalipas na. Importante, ang indiin ninyo pagkalipatan, ang face mask kag face shield, dason social distancing. Amo lagi na.
Kaya kung magasupak ka mo sa maka-action, isa ay nasa masihan, na pwede ka mo isyuhan na sa ginatawag nga citation ticket. Okay na nga pahanumdum sa inyo. Antes ka mo magbiyas balay nyo, dalagid ka mo sang face shield, kag soksok sang face mask. Kaya sa rasalinta na 14 ang nadakpan kay na way nagasoksok iban may ara face mask, pero wag soksok sang face shield. Sige. Impunto alas 10 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ano pagkidibasa rin ang mga balita, mga ka-aksyon talupandon dari sa bahin sang lokal. Ang pagkidabot sa madamo na naman ng mga pasahero sakay sa barko kag eroplano sa Negros Occidental kag Bacolod. Balantayan umpisa buwas nga adlaw nga aman natapos na subong adlaw gid. Abril 19 ang damlaglangin palawig nga travel moratorium. Ao kon na suspension sa nangaluyag magsulod diri sa Western Visayas. Kay ban una na ikaw tani nga gin natapos mo galing kay banti gin na palawig di gin extend ini isa ka simana mga ka-aksyon gin palawig niting isa ka semana hasta malang subong adlaw Abril 19 iway na gin extend pa. Buwas nga adlaw mga ka-aksyon, open na bukas na para sa mga inbound travelers. Musilingon sa mga nagasululod diri nga mga tao, mga pasahero sakay sa barko kag aeroplano. Umpisa buwas nga adlaw, April 20. Ang mga tao, ambot silingon sa mga ka-aksyon, simple lang. Ang mga tao nga luyag magkadto diri sa Western Visayas. Ay ang travel moratorium nagsakop ini maka-aksyon sa mga tao halin sa National Capital Region, halin sa probinsya sang Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, halin sa syudad sang Cebu kag syudad sang Davao. So ang mga tao nga halin sa sining mga lugar gin pang-mention naton, pwede na nga makasulod sa Western Visayas. So God buwas nga adlaw. Ug aling kay may matabo ini nga iranay naman bantay ha. Agod mapiho nga wala sang biyahero nga makalusot liwat. Kag hindi mag-agi sa protokol. Amo ning id nga pagbantay himuon sa lokal nga gobyerno diri sa Western Visayas. Diri sa Western Visayas sa mga ka-aksyon. Tiya mo nang pahibalosang ato sa gobyerno. Tiya magsiling kita Western Visayas. Aradang Iloilo, Guimaras, Antique, Capiz, Aklan kag diri sa aton sa Negros Occidental. Si Gobernador Bong Lacson, liwat nga nag-ayo, kag liwat nga nagapangabay. Akon pwede, hambal sa Gobernador, please. Kung mag-abot sa Negros Occidental, sa paluparan manukod sa pantalan, palihog ay kung may negative RT-PCR results kamuda nga balido. Sa sulod sang 72 oras, ipresentar pakita basta tutuod lang resulta. Kag hindi peke, kamanti kadabo sa mga natukiban to nga peke yung negative RT-PCR results nila. Kaya may nagabaligya to kulit sa point of sa ginalindan nila nga lugar bla. May grupo sa mga tao to, grupo sa individual nga nagapabaligya sa peke nga negative RT-PCR results ang panid maka-aksyon tag 900 pesos. Di kadamo to sa mga nagkagatgid. May mga natukibada din sa Negros Occidental, mga 6 to kabilog maka-aksyon nabot lang kung white pa ni ma-follow up kung nabala kamusta ng ila sa nga kaso. Nagasunod sa kabangkalan ato. Pero ang gining grupo nga nagapalusot sa fake RT-PCR test results, ang pila siya ilato kamiyembro darakpan man to dito sa area sang Luzon. Kaya na subong, ginpasakaan to sila sang kaso mga ka-aksyon. Kaya manang ayo malang sang governor, o nga tindigin man ni mandatory, bla, doon ay man ginapilit ang tao. Pero tiya mo na bala, ayo ni sang gobyerno naton,
Kung way ka mo sa inyong gasto, way man ka mo sa problemahon. Pag-abot ninyo dali ko mapaswab test ka mo, iya mariya ka gobyerno, libre inang ginatanyag nila nga swab test maka-aksyon. Ang ambal sa gobernador mo na kung mag-abot ka mo dali. Kung way ka mo sa negative RT-PCR test results, pwede mapaswab test gid ka mo. Upon arrival, i-apid nyo mag-aksyon sa naaprobahan nga espas. Dapat may ka mo sang espas gid. Approve espas kay isa ina sa mga requirement nga ginapangita gid subong. Ang espas serve ina nga passes para kasulod ka mo sa inyo sa nga point of destination. Kagano pa gid magluwas sa espas ang beripikado nga stay safe account. Stay safe account. Importante nga maparehistro ka mo una sa ginatawag nga espas. Kung wala sang mapresentar sang negative RT-PCR results, amo nang ayo lang sa ato sa gobernador. Walang tanyag ka ba itanyag yung kagulingon yo. Sa pagpakwa sang swab test maka-aksyon, RT-PCR test na pag-abot sa airport kung seaport man. Tulaton nga magwa ang resulta kag kung nagmag-negatibo o kinahilway na kamo nga hindi man pwede nga makalumbayaga, hilway na kamo nga makapauli, hilway na kamo nga makaupod sa miyembro sa inyo sa nga pamilya. Pero kung positibo, the right choice idiretso ka mo mga kakson dapat sa pasilidad kag hulaton nga mag-ayo kamo. Simple lamang ina nga pangabay sa ato sa gobyerno kay subong dahalos hindi naging mapunggan ang sige-sige ni nga pagdamo sang kaso sa aktibo o kung kaso sang COVID-19. Please cooperate kamo. Maluoy kamo hindi lamang sa inyo sa kaugalingon, hindi lamang sa inyo sa miyembro sa pamilya, kundi pati na sa mga abyan kag kakilala niyo. Pati na sa sitwasyon naton subong. Maluoy kamo kay kita na napiktado ni pati na sa mga opisyal nato sa gobyerno halos maglitik na ganing ila sa nga bagol sa pagpaminsar kung paano ni matapna ang pinasahi nga krisis diho dala sang ginatawag nga pandemya. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Okay, last yes, yati Aksyon Radio Philippine Standard Time. May ari sa anan. Alas 10, yati Aksyon Radio Philippine Standard Time. Nano pagid ang talalupang doon nga mga balita importante may baluan sa ato sa mga ka-aksyon. Sabay sa lokal sa gihapon kung sa banwa sa ginubaan, hindi anay makasunod ang mga turista kag pangayaw nga bisita. Sumugod man sa mga adlaw hasta ini Abril 31 sa Victoria City naman, siyudad sa Victorias Negros Occidental. Ang mga tao nga nagahalin sa mga lugar sa gwa sa nga Western Visayas, obligado nga magpa-swab test pag-abot sa airport o kung seaports maka-aksyon, Victoria City, para mabeluan kung may kagaw ang lawas o kung wala. Ang ginhalinan kung nga ang nagpagwa sa pahanumdom ang siyudad sa Victorias. Kamay-ara sa 6 ka mga overseas Filipino workers, 4 ka mga authorized person outside residence sa ginatawag nga APURS, ang isa ka locally stranded individual LSI. Nagsumeter giban sila tuod sang negative RT-PCR swab test results nga valid man sa sunod sang 72 ka oras. Tubtob sa schedule sa inis nga pagbiyahe. Pero sang liwat sila gin swab test maka-aksyon sa mag-abot sila sa Victoria City Quarantine Facility, ang resulta nagpositibo sa COVID-19. Ang sunod may pagklaro sa saningin pagwa nila nga pahanumdom sa mga gabi. Ang mga authorized person outside residence sa mga apur nga nagatrabaho sa gobyerno nga luyag magsulod sa sunod sa Victorias nga ang purpose official business, why ni masakop sa sining pahibalo, why ni masakop sa abiso. Sa laktod nga sugulanon, why sila malakip sa mga ginaobligar magpa-swab test. Pero may ara ang miyembro sa apura, damo ko kilala nga mga apur mag-aksyon nga bisan exempted sila sa sining pagsulundan Sila mismo nagpa-swab test ya. O para nga ma-sure giblang ila sa nga lawas, way kagaw gruna. Kaya hindi sila magkahalid sa pareho nila.
Alas 10:09 aksyon, Radio Philippines Standard Time. Nano naman ang balita sa bayan sa nasyonal. Ang Bagyo Bising, importante, bantayan na gihapon. Ang Bagyo Bising, sa gihapon, nagapakitang gilas diri sa Pilipinas. Ang puwersa, steady. Pero hinay-hinay inis nga nagapakadto sa aminhan na katundan sa Sidlangan, sang Camarines Norte. Ang hambal sa pag-asa makaksusubong nga hapon. Sa ilas sa alas 5 kaina nga severe weather bulletin. Ang sentro sang mata ni Bising ara sa 500 km sidlangan sang Infanta Quezon. Ang balantayan dili kag dapat naton halungan. Kay may mga lugar na makaaksyon nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 2 kag number 1. Isa-isahon tani dugay kung ano ini mga lugar ang ara na sa signal number 2 kag signal number 1. Kaya sa mga nagapamati, dara ang maka-aksyon nato negro sa araw na kubakulod nun. Kasi may mga parente, kamo ko nung kimatabla, sa saning lugar ni, pwede ka mapakahatag sa dugang, nga panda mo kung abiso sa ila. Mayara sa Luzon, mayara sa Northern Samar, ang mayara man diri sa bahin sang Visayas. Dugay-dugay sa isahon ta niya. Ano ba ginibas sa nga balita sa iban nga nasyon maka-aksyon? O di ang pungsod sa nga Pilipinas, kadamo sa nating alakon nga ang imbes nga maghagan-hagan na rin kasos ng COVID-19, bumutsyog na naman niya, ginapatihan si Canwave ini sa COVID-19 diri sa Pilipinas. Damo-damo na ya ang mga nasyon, damo-damo na mga pungsod, nga amat-amat nga balik sa normal ang ilas sa nga pagpangabuhi ilas sa nga hulag digto. Ang isa diri maka-aksyon, monohon talang dito sa bahin sang Israel ho. Ang sabahin sa Israel, ang gobyerno nila to, ginasugtan ng ilas nga mga tao to ya, nga hindi na magsuksok sang face mask kung ara sa outdoor o kung open space. Kundi, damo na to yung tao ang gayuhom dito sa Israel. Kay manti, mat-amat na nga nagadjutay, kaya nagabalik sa normal ang sitwasyon nila magka-aksyon. Ang ginalinan siri, nagpatigayon sila sa mass vaccination batok sa COVID-19. Taamo ni ginahimo man naton diri sa bayan sa pungsod Pilipinas. Pag bakuna man, di ba matuod nga bakuna mo gid man ang pinaka pag-un nga bala naton parang ikwentrohon ang hindi makita nga COVID-19. Pero wag ka kahulugan nga magpinagusto nila mga tao to, may limitasyon gapon nga gina-implementar mga kaaksyon. Dito na sa bayan sa Israel, Australia kag New Zealand ho matabat man to ang mga tao nga nagayuhom. Kaya matamat nang gabalik man sa new normal na ginatuwag ang ilang sa nga sitwasyon. Alas 10:12 in action, Radio Philippines Standard Time. Pinalamang ina sa mga genmundo naton nga mga pangulong nilang. Diri sa ato sa nga pagpangalagad palatunturan. Kay Nunoy Campo dira sa area sa Barangay Tangob. Naga-monitor na sa sinigid nga materion. Kay Nunoy Campo sa may Barangay Tangob. Sa mga monitor man sa ato sa live stream, madugay-dugay, i-acknowledge na lang kamo. Salamat gid sa 128, 130. O nga naga-monitor sa ato sa nga papangalagad sa sinigid nga mga triyon. Hindi kumpleto nga to sa nga pagpangalagad mga kaaksyon kung hindi naton mamatian. Ang observation report sa nga patrol, ibalon tayo importante ni. Din nga dalan nga mayara pa sa nga medyo polo problema kung trapikong paghambalan. Away naman guro. Last 10 lang puwas na eh. Alas 11 pa naman ang curfew dali sa may syudad sa Bacolod. Damo-damo pa yan ang mga salakyan or ano nga plastada ang ato sa nga mamatian. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Sa patrol with Action Gian Diaz. Action Gian, mayong hapon please come in. Ang mani ni Arnold sa Riverside karon nga gabi manamit makahangkahang. Amo na ang mani ni Arnold nga ginrekomendar ni Papanga. Kay ang mani nga iya ginapangita do kabudla gid isa ka. Ako magkakaon ka man ka magkaon mani. Ano nga sa mani naman may ara sang kwan? May Era panet. sang? May panet. May mani no? nga may panet. Oo, amo na sige natawag nga siya ng lag. Sinanlag nga mani. Oo. Pwede man tinanok nga mani. Kinanok ka man yan o pagid. Ang isa
ano ganun eh, salted peanut, o kung ginbuta, ano panawag na ganipang? Salted peanut na napagkabalo ko. Ang isa, coated peanut. Bot sa ringon, ginpabayuan sang kalamay. Ano pa Coated peanut. Wait na. May pagid mani. Mani, niyot. Mani niyot. May pagid mani. Namagi ba mangkot ko mo ano nga mani ang imo gingkaon. Online, ang sabat, maniningad. May labat? Maniniyot. May isa pagid nga sabat, mani nga safe moon. Mani nga safe moon. May mani nga ginasubayan. Ano yung mani mo na uyunan? Basta mani Basta mani. Ako ay na namin, ako yung salted peanut. Ang kay papa nga mani nga namin lain mani nga mani. Amo niya ang mani nga budlay gid anihon. Salo ni kami ang approaching ang patrol sa isa doon lugar sa libot ng syudad. Kabro ka, wala ka untat ang bypass operation sa aton nga mga kapulisan. Bypass na naman. Karoon nga gabi action mga angking kasasang aton nga mga kapulisan diri sa palibot ng syudad sa Bacolod. Pero anyways, karon nga gabi diri sa may Bacolod, diya do hindi kinanto mo sinakiramo ang mga salakyan nga ito makitaan sa dalanon. Kung action mark diri sa Bacolod alas 11, di ba lang curfew? Pero dito sa may luwas sa Metro Bacolod sa zona ng gabi mong hindi kidya pareho, so hindi sila pwedeng halin din sila gabi na. Abot na sila lugar, gabi naman kay hindi daw pag-abot na masibla kung may mga violation sila, no? Iban bida mo gid gapit ka magbakalos sang mani. Amo na nga aton nga topiko karon nga gabi nangin manigid. Action Marlon. I don't know kay Ma'am Vanessa Mayo no ning naidlawan niya nga mani ang iyaman. Kaya doon nag-komentar kita karon nga gabi sa aton nga Facebook Live peanuts, beer peanuts. Abo, beer peanuts sa kay Ma'am Vanessa Mayo. Taga-tangog din sa Blackson, Mar? Yes. Kilala ka mo nigla? Kabarangay ko na siya. Beer peanut na daw ka lipat ko. Basta doon nakatilaw na block na mo. Ito, ang beer peanut? Kung tiliwat pa, dalat na kay Ma'am Vanessa Mapadala kay Ma'am Vanessa Mayo. Siguro pa mo? Sa beer peanut, kaya daw pagkikyo ni katilaw sa itawag ng beer peanut. Pag kinata daray pang, karoon na manaog pang. Pero ang beer peanut, amot kinununing sabor yung sinikid, wagi ko ni Kagi. Sa tilaw sa beer peanut ni. Ang flavor niya, bergro Laban-laban gini. Kaya Toto Friends yan. Ito ka mamati ni Toto Friends ka niya gabi, oh. Pa-shout-out ko mo. Pa-shout-out. Toto Friends ni. Why ko ka, bebe, pagkitaon ta, bebe. Si Toto Friends, ang baliya, Daddy pa-shout-out sa Inovea and Rivera family. Good Toto Friends ni. Wala nagatulog kung di ko mapuli ang daan. Mo, natulad yun si Toto Friends. Mga kakson, karoon gabihon, ang mga salakyan nga naglabi mo sa dalawang ditan pang sinakaramo. Nagbisita kami action mga sa may Bacolod City Government Center. Iban ko naman tao doon nakano, naging ba nga, totoo, hindi pa ito pwede maglagaw sa NGC, hindi na ito magpamilit pa. Munong na kasapot nga balaya, kay karoon nga gabi, wag ito may nagpasaway. No? Wala ito may naglagaw nga tao mga kakson, may nagatinir to, pero pipilagi naman ka mga individual, mga nagabantay, mga Poso Guard, no? Ang iadrabi ka NGC, nga mga gwardya, kagiban pa. Sila to naka-on standby, karoon nga kagabiyon, ginapabili nila ang seguridad sa paribotismo sa Bacolod City Government Center pag padulong to naton karon nga gabi action Mar. Mga dalanon sa palibot ng syudad o mga area, gari nga medyo madulom-dulom, ilabi na deliver sa may dalan, Araneta, Action Mar, Panapuas, pa Gardendale, then go sa Araneta, Karamo, gari sa mga areas, gari nga medyo madulom-dulom, karon nga kagabi. Hopefully, no, nga masanag-sanagan, din maridali nila, para at least hindi matamaan ang aton nga mag-action, ilabi na ang mga nagabiyahe kong gabi action Mar. Kabalo ka kung dulong ka delikado, di may area, labi dito sa may tubang, sang Royal, di ba? Manville Royal, no? Okay. Dulong mo din ko, di nga daan. Damo, gali kong kisa, di mga aksidente, nga area, no? Hopefully nga ma-improve na rin nila
ang sitwasyon, no? Mas sanagsanagan ang lugar para hindi action man matamaan nila binakol mga nagabiyahe kung kagabi yun, no? And mga kakson mo na, karoon kami, gina-check nila namon, aring kami din sa isa kalugar sa Palibot ng Sudan. Ang tawag rin naman pinong sitwasyon, kag ang ining bypass operation, naging kasasat ng mga kakson, mapit kita dugay-dugaya, kay papadao kita sa area, kagadamo sa nagapinunsok nga mga individual. Sik to be pang, kuno to pang, pang, ano to, bigyan ako damo, ganito tao sa isa ka police station now. Damos lakyan, Uy. damo pa pinunsok, Diba, mga individual. mandarakpan guro? Ano naman Ako nadakpan, nakambot lang, nakadamos na kiyan gidaw. May mga private individual, may residente, banjil kuro, may mga ano pa nga dala, ng inab na towel, bagubugtaw ni kuro, nagdiretso lang di sa area. Pero check to rin, kung nga kadamo, damo, gano'n ka pinunsok, mga oras, may nagaginuwa, pag idya kag magkadto sa station, may ginapagreklamo pa ni kuro mo. I-check na dito kaya, no? Ang balimang Vanessa, yes, gid, pati lawon ta kamo, namit ina. Gano'n yan, no? Nakakakson mo na, mali na yung panahon, kiri-kiri kayo, nasa agakson mara, gagong buom lang, sa pero wala na gulan. No, mabulubog na lang gid ang panyempo, pero kung naman siling panahon, grabe, giniparok-orok tulog, sa diligid lamang madugay makakson. Pero bantayan ko na, ang pinakamabalik na tipon sa patrol, nalago ka mo, dos blocks yun, makito sa Ponte Vedra, nang pagwa sila sa report, Karabla ko na nagpapakilala naman yung mga personnel sa DepEd. Tapos ginatutuan nila, ginataga nila ko, John Masdante. Tuduan nila ko no, likat-likatan nga, wala na nagabantay. Ako wala ang tawa, abistud sa balay. Gulpi na lang sunyo baya pang lungkap. Konti man nagkaradula, mga cellphone to kag kwarto. Kaya sa kabalagi, katuan sining nga mga persona, nga nagpakuno-kuno personel kay matag sa module, ka matudlo sa estudyante, katapusan lahin giling gina-site action, Marlon, no? Ang detalye sa kalmatay sa disigapon sa action, radyo bakurad, mga ka-action, ang mga pinakalulit sitwasyon sa palibot ng syudad. Sa totoo na mga ka-action tandaan, nga isa sa marason sa pagtugas sa malapian sa tonlawa sa mga paguyang ko ng pagnubo sa ating event function, ang mahigko ako, ang kagang inti-regular na pagpagwa, sa higko sa tonlawa sa may dako kapapel, sa pagwa sa ating event function, ang dapat sa Bacolod Action John Diaz, wala sa action sa Bacolod Action Radyo. Salamat akson na dyan, nabalikan lang sila karon dugay-dugay ha, kaya may yara sila sa nga gina-follow up man nga hitabo o kon balita sa isa ka lugar diri sa may syudad sa Bacolod. Inatubukan ko rin sa mga tao, base ko may yara sang mga nagkaladakpan bla. Alas 10:23 Action Radio Philippine Standard Time. Sa nasilenta na mag-aksyon, madamo-damo sa mga lugar. Dari sa pungsod sa nga Pilipinas, ang ginpaydalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Kaga number 1, pagmasiling Baguio Bising. Umpisa pa rin nagligad nga smanaho. Nga bantay sa mga ka-aksyon naton. Kung dalan na nung nangin sitwasyon sa pungsod naton sa sinaikaduwa nga Baguio. Nga nagsulod rin sa pungsod Pilipinas para sa buong tuig 2021. Ang pag-asa mag-aksyon na gasiling sa latest akong ulihin nila nga severe weather bulletin. Ang sabayan sang area sang Luzon, Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ini nga mga lugar mag-aksyon sa bahin sang Luzon, ang Catanduanes, ang eastern portion sang Camarines Sur, ang Siruma, ang Tinambak, Lagunoy, Gatchet, Torina, Karamuan, ang Goa, Tigaon, San Jose, Presentasyon, ang Sagnay, Kagbuhi, ang eastern portion naman sa Albay, Aradang Tiwi, Malinaw, Tabayco City, Malilipot, Santo Domingo, ang Bakagay, Rapu-Rapu, Legazpi City, kag ang Manito,
eastern kag central portion sang Sorsogon. Castela, Sorsogon City, Prieto Diaz, Gubat, Barcelona, Kasiguran, Huban, Magallanes, ang Bulan, Bulusan, Irosin, Santa Magdalena kag ang Matnog. Ang sa Northern Samar mga ka-aksyon, northern portions ng Samar, Santo Niño, Almagro, Tagapulan, ang Calbayog City, Santa Margarita, Gandara, Matuginaw, San Jose, Dibuan, San Jorge, o kung San George, San Jorge, Karangnan, Pagsanghan, Katbalogan City, Paranas, Giyabong, Mosyong, Kinabangan, San Sebastian. Kalagip man rin mag-aksyon ang northern portion sa Eastern Samar, ang San Julian, ang Sulat, ang Taft, Can Aved, Dolores, Maslog, Oras, San Policarpio, Artitse kag ang Hipapad. Signal number 1. Dari kita sa signal number 1 is up over the following. Sa bayan sang Luzon area, eastern portion sang Cagayan, arada ang Lalo, ang Gataran, Alcala, Bagao, Amulong, Solana, Igwig, Tugigaraw City, Enrile, Piña Blanca, Kamanlan-Yugan, ang Apari, Bogwe, Santa Teresita, Gonzaga, Santa Ana. Ara madarang Isabela, Quirino. Probinsya inisang Isabela, kag Quirino. Signal number 1 man, northern kag central portion sa Aurora. Aurora, ang Baler, di Pakulao, di Nalungan, Kasiguran, kag ang di Lasag. Number 1 man, signal number 1, eastern portion sa Quezon, Calawag, Ginayangan, Tagkawayan, Buenavista, San Narciso, San Andres. Kalagip ng Polillo Islands. Bao ang Polillo Islands ne? No, amo gining suki sa bagyo. Pero may mga kaakson, di ka di madulang ngalan niya. Signal number 1 man, Camarines Norte, the rest of Camarines Sur, ang portion, the rest of Albay, the rest of Sorsogon, Masbate, kalagip ang Borias, kag Ticao Islands. O ari, importante, dire sa Visayas, may mga lugar man nga napidalam sa signal number 1 ha. The rest of Samar, the rest of Eastern Samar, Biliran, Leyte, northern portion sang Cebu. Ang northern portion sa Cebu at ang lugar nga Tabugon, Borbon, San Remigio, Bugo City, Midilin, Daan, Bantayan, kalagit na ang Bantayan. Aramadrang Camotes Islands sa area sa Visayas, signal number 1. Yang hambal sa pag-asa mag-aksyon, si Bising Tilaban-Laban nga ari sa gihapon diri sa Pilipinas. Wednesday evening o kon Thursday morning. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Las 10:27 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sige, butang unang abat sa atos rin mga commercials. Sa atos rin live stream, aknalis tak madugay-dugay. Ag sa atos rin pagpanumalik ha, report na. Sa atos rin mga action unit reporters. Action Night Patrol, magabalik pagkatapos kid lamang sili. This new sponsorship. Okay, aknalis tak monitor sa atos rin live stream. Sa digid nga materion, Milail Oligo live watching si Max Marlon nga magluwas sa programa ni Action Fred hindi malawag ngalan kung nga wala untat pa mati ko kag padala greetings. Ano na? Live watching si Max Marlon nga magluwas sa programa ni hindi malawag, hindi ko rin malabutan na. Hindi malabutan ko hindi tamang maubos ang greetings mo, no? Sige, try abi munuhon ta si Action Friend, okay? Elizabeth Malakagamala, happy listening sa Anco, Flor Malaka Bailon. And Lini Toledo, keep safe everyone, God bless us all, more power to ARB. Raman si Bob Isponha, good evening ka Action, watching live from Putok-Putukan, sang syudad. Oh.
Diyan sa putok-putokan sa syudad. Sige. Flor de Liza Barillo, good evening, Aksumalon. Andrino Comida Butanas. Monitor lang kami dali sa may Alangilan. Tamya ko lang family Comida. TY Gid. Si Milal Oligo, ga monitor. Tiraiza Las Peñas, mayong gabi Aksumalon. Still watching family ko. Okay. Si Ivan Divino Milieza Jr., good evening. Okay. Jen S. Officer, good evening, man. And to all Energy Fans Club members, araman si MM Bautista mayang gabi. Ano ang title sa background music? Ang title sa background music, okay, Crazy Boogie. Okay. Crazy Boogie. Lani Ortiga, Mondeya, hi, good evening. In Masino, Tayhon, Aksamar, monitor lang kami di. Ara si Inday Adi Sibigan, good evening Aksamarlon, greet ko lang happy birthday. Ako sa nga BFF, Jorila Mirasol Chu, birthday. Subong ni Inday Jorila, happy birthday. Halin sa kay Adi Sibigan. Okay. Helen E. Sarita, good evening. Aksamarlon, monitor lang ko di sa Kapaklan, Inayawan, Kawayan, patamiyaw ko dara sa may more siya kag kay Nanay Nanay Lolita Makulada kag kay Tita Nancy Sarita gapamatigid sila perme watching from Kapaklan Inayawan Kabayan. God bless. Araman si Miad. Okay. Miad in update naman sa travel requirements at kung pwede na mabiyahe. Pwede na umpisa boss. Alin tara sa NCR pwede na. Okay. Espas kag stay safe nga application. Okay. Pagkabot dari swab test. Prisel Makawiwili Monte, ano na po requirements ang pauwi sa Negros? Sir, need pa namin mag-swab galing dito, Manila, or dyan na sa dyan na. Okay. Pwede man dari pagkabot or pwede man dara ka mo mapakwa. No? Kinalan negative RT-PCR test results valid within 72 hours. No? Pero ako mas suggest ko lang mas mayo guro nga dire na kamo pa-swab, no? Libre na basta iya ka gobyerno libre na way kamo sa dapat nga kabalak-an. Pero kung mayara kamo i-present nga negative RT-PCR test results, pwede man. Pero ti magpa-swab test kamo dira sa lugar nga ginhalanan niyo ti inyo bayad ang magpa swab test. Kung magabot dire nga dire ka mo pa-swab test, libre na. Kaya na ka gobyerno. Nagatanyag man ginatanyag sa gobyerno, no? Kag ang provincial government sang Negros Occidental sa mga gabi makaso may pagwa nga announcement ato sa nga provincial government pagi sakay provincial administrator Attorney Ray Frando Diaz II nga mas maayo nga pagig-angot kamo, coordinate kamo sa LGU o kon lugar banwa o syudad nga pagapulian niyo, no? Mas maayo gid nga may coordination. Okay? Para ka may ara sa lang duga nga i-suggest, no? Lani Ortiga Mondeya, ang Manila pwede na kasulod, sir. Yes, umpisa boss nga adlaw kay hasta lang subong ang travel moratorium April 19. Huwag naging palawig. Maria Nansan, good evening. Sir Marlon, watching from Hong Kong. Si Kelly Jerry, good evening. Maria Riza Bacus, ask lang po pag-abot sang may pwede na makapauli halin Manila. Yes, pwede na. Umpisa boss nga adlaw. Vanessa M. Mayo, 50 stars in 9 weeks. Okay. Ariam Lipat, watching Cavite from Himamaylan, shout out. Keep safe kabo. Kathy R. Calatrava, keep safe. Aksumarlon, watching live from Singapore. Si Star Ridel Hinol de la Rosa, good evening. Listening here, direct from country. Okay, hello. Apolia Blom, good evening. Aksumarlon, gabonitor kami dari sa may barangay Tagob. Ginatamyaw ko lang ako sa nga mami kag daddy nga si Jojon kag Marisa, keep safe. Kabarangay ko basta mga taga-tagob, mga palangga kulit tanan, basta kabarangay ko no? Kaya man ang ato sa nga gintahuan, ginbunagan nga barangay, ang barangay Tangob. Tanang-tanang nga mga taga-Tangob, ha? Okay. Kami pa nga mangin maayong sitwasyon sa barangay Tangob. Vanessa M. Mayo,
Akso Marlon, ang problema diri sa Pilipinas, dira sa Pilipinas kay ang mga tawo wala ga cooperate sa ginatawag nga health protocol. Amo na nga gasigi ang case da. Great please to my sisi Mrs. Alvarez and to all my family, all my cousins. Golis family of Silay. Thanks Akso Marlon, God bless from Minnesota. Si Ariam Lipat, sana po pag-abot may pwede makapasok halin Manila. May 15 na po tickets ko. May 15? Okay. Coordinate sa airlines, no? Kuan mo kay may ara sila sa mga advices da. Pwede na makasulod da kay ubos sa boss kadlaw antang halin sa Manila halin sa NCR. Wala sa MAU action na dyan, how about Burr Peanuts namit pagid na. Lilia Taton, good evening, watching live by lang kami, kami, stay safe, God bless. Okay, si Prince Raman, Gabaritor, shout out Hinovaya Rivera family. Elias Bandada, palihog lang ko tamyaw dara kay Levi Rodico sang Bata Subdivision, thank you and God bless from Tabuk Sharma, Saudi Arabia. Dawa paos naman tao. Diana Kim Hildore. Akso Marlon, good eve. If vaccinated ka na, need pagihapon pag-swab magpuli. Yes, why man angot ang pagpa-vaccine eh, no? Ang pagpa-vaccine program na sa gobyerno dapat sundon tara. Wag ka hulugan nga kung naka-vaccine na ka bakuna na kada kontra COVID-19, di ka na pag-swab. I-swab gid ka, no? Okay. Pagabot diri sa Negros Occidental. Paniguro na. Jen Officer, Hamalya Peanut Butter. Oh, tama na. Si Ruby Fulgencio, watching from Singapore, napit gid ang mani sa Bacolod. Gid, sa Higa, downtown. Oh. Amal dito to, Georgian Hunsay, ganyo, arada sa Tubang Plaza, pre. Nami da ang mani ni Chai Peanut. Sa Tubang Plaza to, may kabaligya mani da eh. No? Si Vanessa M. Mayo, yes, gid patilawon da kamo namit inaambal ni Vanessa M. Mayo. Okay. Sa dalawang dia. Okay, sige. Liza Joy Ilan Amoroso, good evening. Arlo Babarano Malinaw, good evening sir, check attendance naman. Ariam Lipat, ano po update kung pwede na makapasok halid Manila sa buwan ng May? Pwede na gani, opisa buwas April 20. Alex Montesa sa Marlon, good evening, bago lang sunod kag gutok abi. Ari lang ko di gaupod sa imo. Thank you kay Alex Montesa. Hello ko na lang dayon, patamyaw sila ni Ma'am Vanessa M. Mayo, Minnesota, Ma'am Kelly Jelly, Ma'am Lida Zamora, Yamagisi, San Tokyo, badamong salamat. Okay. Levin Jane David Octavio, ginatamyaw ko pamilya Octavio, musta na ka mo? Okay. Alex Montesa, Ma'am Vanessa, okay. Jun Sibalios, may gabi Action Marlon, monitor lang kami ni kabari ko, si Nudes Gabs Gabito, samtang Jyote sa Barangay Sumag. Si Poland Rivera, Action Marlon, tamyaw ko lang barkada ko gali, monitor subong diri sa may Kane Town Subdivision, Victoria City. Taga Victorias. Nene S. Serbo, good evening, Action Marlon. Ingat palagi, okay, thank you. Amal ni Alex, si Go Zone, Meg, monitor lang da. Poland Rivera, tamyaw ko lang gali subong barkada ko nga monitor subong sa Kane Town, Victorias. Si Ads Gracia, Hamalya Valladolid. Arcillo na Sir Marlon Babaw Alangilan, okay. Vanessa M. Mayo, Sir Milal Oligo, limited time lang sila. Depende sa ila time. It's all good. Ambal ni Vanessa, okay. Joseph Paro Alarcon, good evening sa Marlon, monitor kami action ay patrol sang banako, Engineer Soto Sinal, God bless you. Okay, salamat Josephine Paro Alarcon. Amal ni Poland Rivera, Action Marlon, monitor from Kane Town. Okay. Si Ans Gracia, patamyaw Action Marlon, dari sa Paranaque. Nagapamati gid pamilya Divine Gracia sa Valladolid, God bless. Ruby Fulgencio, monitor gid ko permi Action Marlon. Salamat Ruby. Si Ma'am Raquel, di ba ala? Good evening, Action Marlon. Salamat gid. Okay. Bebsi Rizaga, good evening. Si Ido Tensi, good evening, Action Marlon. Watching her sa Antique. All right. Okay. Balikan ta naman iban tugaduay. Thank you.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna, Naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Pabalik sa atos nga pagpangalagad las 10:41 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa nga bakahin pamatian tara detalye ang mga reports. Sa atos nga mga Aksyon Unit Correspondents, Aksyon Unit Reporters, Aksyon Percival Villamor, ara Aksyon Henry. Unahon tayo sa Aksyon Percival Villamor. Sabay naman sa Southern Negros. Antes na balikan ang atos nga patrol dugay-dugay. Si Presidente Rodrigo Duterte mayara sang pag-istorya sa mga ginapatigayon sa pinakamiyambro sang ESN Gabinete. Dutay man na sila sa bayan sa Malacanang. Parang kalabanan nga miyambro sa Gabinete aros na ni Department of Agriculture Secretary William Dar. Ginastoryan niya pagi sa ginatawag nga Zoom online. Kapag sogilano na. Aksyon Percival Villamor standby. Action Force, sa detalye sang report mayong gabi, please come in.
nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat sa report ni Aksyon Percival Villamor, 1047 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa nga bahin, balikan ta nga to sa nga patrol. Ang ila sa naging respondihan nga lugar diri sa may Bacolod City mag-aksyon, nagabot nila mayara sang dabo-dabo nga mga tao nga nagatalilipon. Angot naman di sa ining ginatawag nga RGS Marketing. Bao naging unod ini sa balita, ini ginatawag nga RGS Marketing. O bisa pa nagligad nga Pebrero, bulan sa Marso, tubtub sa mga bulan sa Abril. Kaya ang report mga kaaksyon ng kwadra sa patrol, may kapin 30 ka mga tao nagpadulong sa Police Station 8 dara sa barangay Pahanukoy matapos balaan nila mga nag-invest ini guro nga mga tao sa sining RGS Marketing. Kulbaan sila nga inano nang himos na sang ila sa mga kagamitan ang pila ka mga personnel sa opisina mismo sa RGS Marketing. Ara sila subong ngayo sang advice or ngayo sang bulig ho dira sa mga Police Station 8. Yabalon tani tali sa balita sa report ni Action John Diaz sa Patrol. Action John sa balik ka report please kamin. Oh. Sa Tangob Action dyan ila opisina? Sa barangay Tangob? Anong Anong exact nga location? Dili nga Purag naman? Daraman sa lapit-lapit man sa area sang Gardenville, okay? Oo. Okay. Uy. Uy, kadako. Oh. Uy. Uy. Sus. Uy.
Mm. Mm. Oh. Report sa may Pontevedra PNP, nagpandam dring mga kapulisan sa publiko nga maghalong balat sa palibago nga modus operandi sa mga kawatan. Sunod kay Police Staff Sergeant Ronnie Kasugod, nagpadangat sa reklamo sa kapulisan ng isa ka pumruyo kag ginaligar nga may isa ka persona nga nagpakilala nga nagatabaho sa Department of Education conducted nga magadulong sang module sa mga estudyante. Actually, tudluan, parigani ko ni lamong ang mga estudyante aksyon mahal sa tudunan nga radra sa module. Aligasyon din sa tagreklamo, sa uli ko likat-likatan na diskubrihan nila dula na ang cellphone kagang kwarta sa sulod sang balay. Uy. Pero ini nga kaso, kinaimbestigaran pa man isang aton nga mga kapulisan, pero according to sa ila, after nilang higing pabalo ang ini nga panumdum abi sa publiko, may harapagid mga tatlo ka individual nga nagpalabot man sang kaangay man nga concern action march sa pulis. So, madalis ang kapulisan, kung may mga amo sila mga insidente sa liwat, may mo sila magpakigangot, pinagi silang mag-text hotline action march. Yari si Police Staff Sergeant Kasugod sa aton interview. Ano ko na siya ang ginreklamo, sir? Ang initial lang, sir, nga gintanapot sa inyo. Ikakila ko sa tao, mga kapakilala, taga-district ako, no? Isa pa module, tapos yung tutuan niya pa nito ang mata sa yung module. Tapos ito, tapos na sa tiyupo, yung kwarto ng cellphone, kagang kwarta sa kanyang na ito. So, yung kawat niya kung baga, sir. Doon lang din, kaya lang tiyupo, mga ginawa natin nga Actually, mga batian, si Police Staff Sergeant Kasugod sa Pontevedra PNP. Baliktad gikan sa patol, nakibot sa Bacolod Action John Diaz. So, nasabito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Salamat Akson John sa ritalis ang balita. Balik na nga ito sa ding audio. Ano? Kaya na nagdula sa makadali. Kaya katabo gimana, okay? Si Maria ko, good evening sa Marlon. Okay, si Mary Ann Quijano, Gabritor Man. Sa ito sa ding live stream. Tamiyaw ko lang si Melody Garabante, Gabritor Dores sa may Yunus Park, Barangay 14. Salamat, kid. Last 10:56 na. Richard Daeta Patseko, good evening. Okay. Why sound si Action dyan? Sige. Ma'am, may ara sa radyo pero sa FB Live, ay, nano eh. Sige. Alas 10:56 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Maturo-tawahay man ang kabagusan sa ato sa pinalagang probinsya. Ang Negros Occidental sa Bacolod. Bati ay naman kita buwasa. Okay. 10:56 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa sininga bahin, temporaryo naman nga nagtakop ang inyo sa nga palatuntunan. Action Night Patrol. Nagabalik ini buwas nga adlaw, same time, same station, Las Nueva Media, top to balas 11 sang gabi. Magapahuway kita, magatipo naman kita sa puwersa. Nagabalik kita buwas nga adlaw. Sa akong ato sa ding ulo igham kay daw mapaos tahaw.
Siya inumahan tani bala taho bla. Sa kalan, sige hapon sa ato sa mga Action Unit reporter sa Bayan News Center, Action Dale Salazar. Sa Patrol, Action Jan Diaz. Action Action Tahom. Arama si Action Percival Villamor, Southern Negros. Opo dire kay Action Henry Spulgar. Sa Technical Control with Action Elway Dotelius. Good night, good night. Sweet dreams. Ako naman Action na Marlon Herobay. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!